So you can actually do a very simple screening test for scoliosis. If you tell the patient na standing straight, mabend sila forward, ang ila hands, iya mo na nila, panaog. So pag tanaw mo sa likod, makita mo daw nag-rib hump, no? Permita mabatian ang ginatawag na scoliosis o kanang pag-curve ng spine na daw letter S o kung daw letter C. Pwede ini magresulta sa hindi tupo nga shoulders, hips o kung rib cage. Sunod sa orthopedic surgeon na si Dr. Philip Anthony Co, kung istiktuhon sang spine professionals, may criteria para makabig ang isa ka kaso bilang scoliosis. Kung sa x-ray ang angle sang curve masobra sa 10 degrees, makonsider na ini nga scoliosis. So on the x-ray, on a proper x-ray na thoracolumbar, when you say thoracolumbar, halin sa dirigid sa may base ng neck all the way hasta sa hawak naton, it is defined as if you draw a curve, may mga levels kami na mo to draw an angle. The angle actually, which we call the Cobb angle, but just to for simplicity's sake, the angle should be more than 10 degrees. Okay. So it has to be more than 10 degrees. Anything less than 10 degrees is not scoliosis. Ang spine sang tao hindi perfectly straight, may jutay ini nga curve. Kung hindi maglapaw sa 10 degrees, hindi pa man ini makonsider nga scoliosis. Ini nga natawag nga spinal asymmetry nga isa lang ka normal nga bagay. Ang mga pasyente nga may scoliosis, ang wala may ginabatsag, wala sang sakit. Gaka-detect lang ini sa x-ray sa mga medical requirements. Madeparahan lang ini kung nagadako ang isa ka bata kag hindi tupong ang yaabaga o kun hips. So you can actually do a very simple screening test for scoliosis. If you tell the patient na standing straight, mabend sila forward, ang ila hands, iya mo na nila, panaog. So pag tanaw mo sa likod, makita mo daw nag-rib hump, no? Because ang spine naton, ang rib cage, naka-attach sa spine mo. So kung naka-twist ang spine, ang rib cage mo naka-twist man. So ang aton di lang shoulder blade naka-rest sa rib cage. So pag bend nila, kag makita mo from the back, taas ang isa ka side. So that's a indication na may ara sang possibly may curve sa likod nila. Wala sang pain ang scoliosis, kung may sakit gid man, inabangod sang sala nga posture, sala nga pagpungko. Permi lang nagaduko, lantaw sang cellphone, kung magpungko atubang sa computer o kung sa TV. Ini ang mga rason kung nga may sakit na nga gakabatsyagan. Kung may nakitaan nga hindi tupong sa abaga, hips o kung rib cage, bangod sang scoliosis, hindi man kinahanglan nga operahan gilayon. Ang ini nga curve, kung temprano pa nagakadeparahan, pwede pa ma-manage. It will depend mo kung saan o na-detect ang aton na scoliosis, kung temprano pa, 11, 12 years old, or towards the end already, no? So usually, if it is detected early, 11, 12, 13 years old, kag medyo nakita bing curve, medyo dako ang curve, we have to tell the patients that we have to monitor them closely. Usually x-rays every 6 months or 12 years to see the curve kung gag-grow magina siya. Because as the patient is growing, ang curve ma-worsen man na siya. Okay. Yes, until about 18, 19, sometimes 20 years old when they stop growing. So when the patient stops growing around that age, scoliosis stops also. Hindi na mag-worsen na. Kung mag-worsen gid man ini, gamay na katama dalasang pag-edad sang tawo. Mauntat man ini kung mature na ang mga tulan. Sa mga mild curve nga may 20 degrees, gina-observe lang ini sa mga doktor, pero kung mas mataas pa sa 20 degrees, kag kung makita nga nagalala pa gid ang curve, nagasulod ang bracing para ini sa mga 25 degrees to 45 degrees nga pag-curve sang aton nga spine. Ang brace hindi makakorek sa spine. Ginapunggan ng sini ang paglala pagid para hindi mag-abot sa punto nga kinahanglan sang operasyon. Ang brace dapat ginasuksok 23 hours a day. Bisan pa nagakatulog ang pasyente. Kay kung hindi gamiton perme, wala ini sang epekto. Ginasuksok ini tubtub sa skeletal maturity o kung nag-untat na sa pag-grow ang bones. Pero kung maglapaw na sa skeletal maturity, useless naman ang brace. Ang ini nga brace nga ginatumod, hindi man makitaan kay ginasunod ini sa bayo. Ang surgery naman, ang para lang sa grabe na gid nga mga curves kag nagalala pagid. Gani kinahanglan na nga operahan.
Ang operation hindi man para tadlungon ang spine, para lang mangin estable ang spine sang pasyente. Also, the goal of that sang surgery is not to straighten the spine. Also, no, kung magbutang ka na sa mga hardware sa likod, is just to make it stable. Stable, ang stability ang pinaka-importante. Ang cosmetic na yan na para mag-straighten, secondary na lang na yan. Secondary lang na yan. Importante, stable ang spine. Kag-balanced ang spine naton. Para maglakat siya, balanced siya. May rehab nga ginahimo para sa mga may scoliosis nga pasyente kag hindi lang ini madala sa exercise. Ilabi na gid kung nagalala na ang curve. What physical therapy does is that it increases flexibility. It makes you toned ang muscles sa likod, no? Because you also improve the core. Because ang core muscles natin sa likod is the foundation of the spine mo. So if those are enhanced, no, mas comfortable ang patient. So physical therapy exercises improve well-being, no, health and everything. Pero they do not really affect ang magnitude or ang severity sang aton nga spine nato, ang aton scoliosis. May physical therapist nga sarang makabulig sa mga pasyente nga may scoliosis sa Physical Medicine and Fitness Center sa Riverside Medical Center. Kung hindi naman ma-treat ang scoliosis, hindi man ini magaresulta sa paralysis. Makaparayon lang ang normal nga pangabuhi sa gihapon. Kalabanan sa nagakaapektuhan sini, babayi sang sa lalaki. Ang bulan sang June, Scoliosis Awareness Month, importante ang early detection. So what is very important is early detection. No? Kinahanglan makita naton early. We should not be focused on blaming ourselves or asking anong cause ni pasit tungod sa pag-heavy backpack ko or ang mother during sang gabusong pa may ginubra, no? It is not caused by something that you did wrong, no? We should focus more on early diagnosis para makita naton kung may scoliosis or not. And if ma-detect early, there's the possibility na basi we might prevent it from worsening. Because kung pabayaan ta lang, basi ma-improve lang na through growth. Sometimes dira ga worsen. So we have to importante get early detection because early detection can prevent scoliosis from worsening. Ang X-ray ang isa sa mga pamaagi para ma-detect kung may scoliosis ang isa ka tawo. Available ini 24/7 sa Riverside Medical Center. For more inquiries para sa mga rehab kag para sa X-ray, magtawag lang sa number sa inyong screen.